Kag sa Good Vibes, kandidata sang banwa sang Pontevedra ginkilala pinakauna nga Miss Universe Philippines Negros. Ang single mom sang Pontevedra nga si Frances Ann Laquibla ang ginkoronahan bilang Miss Universe Philippine Negros sa Coronation Night sang kagab-i sa SMX Convention Center sa Bacolod. First runner-up naman ang pangbato sang Talisay City nga si Althea Nicole Gadingan. Second runner-up si Patricia Isabel Galapino sang banwa sang Ilog, kag third runner-up si Mary Angelique Faye Caballero sang Cinco Silay, kag fourth runner-up si Bernie Larit sang Bago City. Gin-appoint naman bilang Miss Universe Philippines Bacolod ang pangbato sang Murcia nga si Luis Lian Innumerable Bobe.